Gani, sana mo to mga pisa og saran man? Sa ugsaran, no? Saran nila ni Miss Georgia. Yes, Pero oo. wala siya kasabat actually. Wala siya kasabat daw, guro. Walang-alang siya, guro. Napanumdum yung paguro niya, basi kung maubos ang kape niya. Or basta hindi ka mo kaigo sa ugsaran. Muna, paano mga piyo higda? Kasi ginawori, kaya siya kadaan mga kape. Siya daw tatlo katasa. Gani. Di basi niya, basi kung mga pwede si Aksyon Boy, kag mawadaan ako kape. Dala ka lang sa kape ngayon mo eh. Correct. Dilawan mo siya sa kape nga ginainom mo. Hambala lang kuya Miss Georgia, kaya I will bring my own coffee. And you can share with me sa coffee ko. Ang kape, ito yung lang ginatag sa ato ni Sir Lester Ray Benitez, bala. Dumduman mo to. Ato kaya nga kape, mokona. Nalipat ko. Gapat tuyo siya ya. Ay, kagagi ko ginhimo ko siya iced coffee, bala. Ay, ala. Tinuyo ka? Natuyo ko. Pero may lang may ko nakahigda. May lang kung samtang inom ka, tunga-tunga pa lang isang tasa, tulugan ka. Kaya tunga pa lang kakot mo isang tasa, bala mo na, tulog ka muna. Tiga mo ka lang na yan. Verte, do, statwa. Do ka very talented. Hindi niya mag-amuka ginayasyon ko. Perde mo pa to ang panilhing. Di ba, perde ko siya. Kalay. Morning dira kay Ana Sinoro, Melili Oligo, dira gyapon sa Banis Cafe, kagay Teresa Linaha Kayaw, Ray Flores Baryoga, good morning man. Dira kay Ruchel Evangelista. Good morning dira sa imumigo. Ara si Butsoy. Si Butoy. Si Butoy. Kita na kami to ni Butoy. Gale. Tama to si Butoy. Si Butoy man. Kung dito gali si Boots, ang gali Boots. Si Boots siya. Te praktali ang ngalan niya si Butoy. Para pinami yan, Goro. Doon naman. Kay Remia Garcia, good morning man, dira sa may barangay Pahanokoy, no? Good morning, Miss Remia. Kag kay amigo naton Juan Bolgalio, sa kay Madam Alma Alvarez Galio, kag sa RG Boys. Kumusta na ang Finding Reasons? Kamusta na yan, no? Okay, padahal man ila-upload Aksyon Boys sa Instagram. Naka-follow ko sa ila sa Instagram. May mga iba na sila nga mga mga line. Yes, kadamon. Daso nang ilan nga mga kuan gali alin pa na sa iban nga country pang ilan nga mga tela. UK, diba? UK, may Italigro. Perte, no? Why the Philippines? Ay, abi mo mga tela sa Philippines, perte man, mga pinya bala na. Amo na ganing ginadala bala pagwa man. Gani man, mga pinya bala na, di ba? Amo na pinakamahal gani nga barong, I think. Mot din mahal nila sang ining silk nga kuan, sang silkworm di ba sa kuano sa tabunan. Ang tabunan ba nang may silk ka kuan na da, may silk production na da. Nga ginahimo na sa barong. Ting mga barong na da. Mahal gurong pinya ay. Mahal gurong pinya. Basta dra may mga rada mga fibrous. Dra may rada mga matag 10,000. Ay, perte na. Nga barong. Nakalagaw ka na da? Oo. Katilaw ka kuan ko na. Nakuanin ko na sa una yang magalin sa alingit sa silk. Alingit sa kuan gali sa cocoon. Cocoon. Hasta gid nga sa production sa silk. Ay, true. So ano na dapat? Amo pag na dapat Aksyon Boy ang mga isuportahan blasang. So naga may migo ko naga sagod ginaya sang worm. Amo nang ka-produce ng silk. Okay. Stand by sa aton mga balita lokal. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nga panguna nga mga balita lokal, madamo sa mga reklamo nga nabaton si Commission on Elections Provincial Supervisor Attorney Roberto Salazar, may kang tanan sa online precinct finder. Pila sa mga reklamo ang pagkadula sa ngalan sang botante, ang mahinay nga access sa site, error kag under maintenance notifications. Ging klaro ni Salazar nga may mga kabangdanan kung nga ini ang nakakatabo pareho sa pag-deactivate sa ngalan sa mga botante kung wala makaboto sa duha ka sunod-sunod nga eleksyon kag ang mga pagsulundan sa overseas absentee voters.
Gipanugyan na sa Salazar nga pwede malantaw sa botante ang ngalan sa listahan ng ipadala sang COMELEC sa kada barangay o kon mismo sa opisina sang komisyon sa Banwa kag syudad. Nagligad nga Abril 22, ginanunsyo sang COMELEC nga pwede na malantaw sang botante kung anong ila polling precinct paagi sa online precinct finder nga voterverifier.comelec.gov.ph. Nagapati si Salazar nga kulang ang ginahatag nga impormasyon sa iban, ganit nabudlayan ang mga nga maka-access. Ang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod ang may 1,946,639 ka nakarehistro nga botante para sa Mayo 9 nga eleksyon. Well, actually, damo naman ito sang nabaton emails no? Nga naghatag sa aton feedback. May ara nga not found, no? May ara nga deactivated. Well, ginamatamat mo naman na sabat. Kung nag-email sila, sabat naman pagiman sa email. Kaya kung isa mag-email sila, kulang-kulang man detalye. Ang kabayan sa payag ni COMELEC Provincial Supervisor, Attorney Roberto Salazar. Ginpanugyan ni Commission on Election akong COMELEC Negros Occidental Provincial Supervisor Attorney Roberto Salazar sa mabotante nga likawan ang pagsuksok sang campaign color nga panapton nga may ngalan kag slogan sang kandidato. Suno kay Salazar makabig ini nga illegal campaigning bangod ginadumilian na ang pagpangampanya sa Mayo 8 tubtob adlaw mismo sang eleksyon sa Mayo 9. Apang iya ginklaro nga ginatugutan man ang pagsuksok sang plain nga panapton bisan ano nga duag basta wala lamang nagapakita sang pagpangampanya pareho sang pagtililipon o kundungan niya pagkadto sa presinto sang isa ka grupo. Sandig sa resolution number 10695 sang COMELEC, ginadumilian ang election campaign kag partisan political activities sa adlaw sang eleksyon. Sa iban pa naton nga balita lokal, plano ni Bacolod Councilor Dindo Ramos nga mag-file sa reklamo sa Office of the Ombudsman bato kay DPWH Bacolod District Engineer Jaime Havaliana. Bago sa kinalagar, wala koordinasyon sa LGU ang pila ka mga proyekto sa dalanon ginapatuman sa siyudad sang Bacolod. Ginpahayag na Ramos nga mong chair sang Committee on Laws kag Committee on Transportation, sadto nagpasar na ini sang resolusyon nga nagapangabay kay Haveliana nga ipatag kun nga may mga road closures nga wala sang approval sang sangguniang panglusod kag nga wala dapat sang administrative complaint ipasaka batok sa iya. Suno kay Ramos, wala pa ini sa mabaton nga sabat halin kay Haveliana, pero nakabaton ang konseho sa listahan sa mga proyekto nga ginapatuman sa syudad duha ka semana nakaligad. Duha man ni Ramos sa Miyerkules nga adlaw, iya pangabayon ang konseho nga tagan siya sa otoridad nga mag-file sa reklamo nga abuse of authority batok sa DPWH. Ginpaatag ni Ramos nga ang anuman nga proyekto nga ginapatuman sa syudad ang dapat may nagakaigo nga koordinasyon. Ginehemplo ni Ramos ang natabo nga pagkayos ang dalan sa idalom sang flyover sa Barangay Bata nga ginaligar wala sang koordinasyon sa syudad. Madumduman una na sadto ginpahayag ni Haveliana nga nagapakig-angot sila sa City Engineer's Office kag bitaw sa mga proyekto nga ginapatuman sa syudad. Hindi ako ganun file ako ng resolution na requesting the DPWH director or district engineer to explain why there are closures on the roads without authority coming from the LGU and that no administrative complaints should be filed against him before the office of the Ombudsman. Ang kabayan sa pahayag ni Councilor Dindo Ramos. Desmayado ang Bacolod Traffic Authority Office sa Kanbitaw angot sa ginalagar late coordination sa DPWH Bacolod District Engineering Office sa pila ka proyekto sa dalan nga ginapatuman sa syudad. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahag ni Dennis Perma, spokesperson sang Bitaw, may mga dalan nga nabuka na antes ginpahibalo ang Bitaw sang proyekto kag ginihemplo ang drainage project sa dalan Araneta sa tubangan sang BDO Bank. Suno kay Perma, may koordinasyon sila nga nabaton sa rehabilitasyon sang Bata flyover pero ginaligar wala sang koordinasyon ng DPWH sa ginakayo nga dalan sa dalom sang flyover. Ginpatag ni Perma nga importante ang koordinasyon sa TO nga magpatuman sa proyekto sa dalanon para makadeploy ang bitaw sang traffic enforcers in kaso may mga road closure o kung diversion bangod sa ang bitaw amo ang ginabasol sang publiko. Suno pa kay Perma, nakapadala na sila sang komunikasyon sa DPWH nga ipahibalo sa ilang mga proyekto antes ini nga umpisahan. Sa karon, wala na sang dugang pa komunikasyon nga nabato ng bitaw sa dugang proyekto sa DPWH sa syudad. Ginpahayag naman ni Undok Secretary General Diego Malacad nga ipatawag ni Senate President Tito Soto III ang tanan nga opisyal sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kag DOTR angot sa ginpalambot nga concern sang transport sector sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental nanungod sa Jeepney Modernization Program. Ginpahayag ni Malacad nga nagpangayo sang pasensya sa ila si Soto matapos nga subong lamang nahibaluan ang mga memorandum order nga ginpapanaog sang LTFRB Region 6 sa dinalakip na diri ang implementasyon sang Jeepney Modernization Program nga wala man sang ihibalo ang gobyerno nasyonal.
Suno kay malakad ang jeepney modernization ay isa lamang ka programa kag indi lahi nga buot silingon wala sang matabo nga phase out sa mga jeepney. Naibaluan sang Domingo nga adlaw patigaan sang forum ang tatlo ka dalagko nga transport sector sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental nga among Undok, Fibacda kag Estone agud diskusyonan ang inaduso sang LT Fabri 6 nga pag-modernize sa mga PUVs kag pag-phase out sang mga daan na nga mga jeepney. Naghiwat, nagligan nga Domingo sa isa ka provincial-wide comprehensive transport unity forum sa syudad sa Bacolod ang sektor sang transportasyon nagintambungan sa mga dalagkong operators sang jeep, minibus, taxi kag tricycle. Suno kay Ondok Secretary General Diego Malacad isa ini ka closed door unity forum magintambungan ni Senate President Tito Soto base sa ilang imbitasyon na istoryahan ang problema kag issue sa pag-phase out sa mga tradisyonal nga salakyan, prangkisa kag ayuda. Dugang pa ni Malacad paagi sa paathag sang senador naklaruhan sa ilahanay nga ang Public Utility Vehicle o PUV Modernization Program hindi layi kundi isa lamang ka programa kag indisenyo nga luyag ipatuman sang LTFRB. Dugang pa ni Malacad naklaruhan man ang ilahanay nga ang House of Senate kag House of Representative lamang ang mahimo maka-phase out sa mga salakyan base man sa Republic Act 4136, Republic Act 7160 kag Republic Act 11494. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:19. Balita sa pagkadula sa ngalan ni Robredo sa isa ka balota sa New Zealand. Fake news. Santang investigasyon sang smuggling sa agricultural products ginapadali sang Department of Agriculture. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of 20. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Sa kaimigo tada Torko Jongko, good morning sa imo. Tol, musta ka na? Doon nagigimit tayo Torko, musta na ni siya man? Basi ibla kung hindi na siya kalakat. Asab. Hindi niya kalakat yan. Ito ay na siya kapakita sa akon. No? Kasi nga gusto niya lang nga ma-miss mo siya. Ay, Sa kay Dolores Henis,
From Torrance, California, USA. Good morning dira sa imo, Dolores. And what are you doing in California, USA? Basi kung ga ubra, ga work or wala. Bakasyon. Basi turista. Torrance, California. Wow. Dennis Nostro sa Woodfire, Bacolod. Wala ka na ito kabalik? Why na ko kabalik sa Woodfire, Bacolod? Sa ano, Gura? Mag-day off naman ko. May time. Si Miss Jinky. May open na sila. Baka may pang-open na pagbalik mo. Miss Jinky de Alagdon, morning liwat dira sa imo sa Phoenix, Arizona. Yes, good morning. Kay Dina Magbato Malabago. Good morning. Sige. Ara man, si Thea Kimiriman. Oy, si Thea, way kagina, no? So, wala siya nakabutwa. Dora man sa kainan. Ara siya gina. Huwa. Luway man saya ga-absent. Very good. Very good, Thea. So, kung ma-absent si Thea, manotice, tagi Action Boy nga wala si Thea. Ang barangay San Miguel dira sa Murcia, Thea, din dampe. Dindam pa Thea. Kasi ka dito na nato sa mga way bla pa mambukal blaw. Okay, by the way, happy birthday karon nga adlaw sa Regional Director sang Bureau of Fire Protection. Si General Candido. Happy birthday! Jerry Candido. Candido. Sang Bureau of Fire Protection Region 6. Happy birthday, sir! And may you enjoy your day today. Gin-invite ko to sa birthday to, pero hindi ko to ang San Miguel, basi wala pag kadto ko to kag may mga gulpi, di ba lang nga mga events balahaw. Do kalayo bala ibalik dayon now, no? Sige lang ah. So, ikaw to represent sa akon. Ay, may duty ka. May duty. Kuya, kaya mo na na. Morning da kay Si Madam. Tia na lang, be. Tia, pwede man. I-suggest mo ka lang dito. Suggest tabi sa Tia, ma-represent sa akon to, no? Uy. Oo. Bro nila nga daughter. Open sila after lunch. Kung ba si morning except kaya? Monday. Ti Monday ka gano'n nagkadto? Hindi. Saan ako ba naglakat to man? Dalipat ko. Basi before lunch ka nagkadto? Ha? Hindi hapon. Haba ko by 4. Di ba siga 5 o'clock sila Basi ga-lunch? timing to nga Monday ko naglakat, guro ay. Ano? Basi. Nga Monday kayo may duty ka? Gani, man. Ano to Monday lang? nagligoy ka na naman din? I-check ko ba lang kung anong oras naglakat? Nagligoy. Kalain. Basi Monday sa hapon after mo de? Hindi. Dala lang. Natawa-tawan saan ako naglakat. Kay may hawid ko di. May hawid ko di. Chris Vilma Treyes. Gusto ko itilawan ng ilang may basil, bala nga pizza. Tapos may honey nga spicy. Ay, okay. I-try ko gid na siya. Dara sa may Alagad Radio sa Inubaan, good morning sa inyo. Ang radyo natin hinigaran, good morning man sa inyo dira, no? Si Ace guruning nagakuanay. Si Ace dira, good morning, no? Radyo natin hinigaran. Good morning. Ay, kay Ace. Good morning sa imo, Ace. Kag sa mga mascom students mula sa UNOR, good morning sa inyo, no? Practice na kamo. Practice ang gintudlo. Parang balo ka ang ining balita, reporting kag newscasting ni constant practice lang, masagad ka na sinimo. Correct. Kita mo ikaw sagad ka na. Ako pa ya. Nagmay, small thing. Kalag. Dali lang. Sang ano ko naglakat? Sang April 21. Ano na siya? 21 ti Thursday man na. Day off mo na. Oo, sirado. Sirado. Tuya ka mo, sir, sang 21, sir. Sige lang. Sige. Justin Ace Antipatyari. So, na. Sige, standby kita sa aton mga balita national. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang
iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID. 28. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, ginpanghiwala ni COMELEC Commissioner George Garcia ang report nga wala ang ngalan ni Vice President Leni Robredo sa isa ka balota sa New Zealand. Kagintawag ini nga fake news. Sunod kay Garcia, ang mga balota ang naimprenta sa kada batch, kag dapat na ipilaman kung tani ka mareklamo ang ginpadangat sa ila kung matuod ang mga aligasyon. Dugang pa sang Commissioner, ginkumpirmar sa iya ni Paulo Reyes Garcia, anay miyembro sang Parliament sang New Zealand, ang resibo sang balota nga yara ang tanan nga ngalan sa mga presidential candidates. Ginpahayag ni Garcia nga iya imbestigahan ang ining insidente bilang pamuno sang Task Force Against Fake News. Magapag-iangot man si Garcia sa NBI para matalakay ang ini nga issue. Hindi na pagpadayunon sang Commission on Elections sa COMELEC kag sang partner sini nga kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa KBP ang format nga presidential kag vice presidential town hall debates bilang concluding events nga Pilipinas Debates 2022 series. Sunod kay COMELEC Commissioner Erwin George Garcia sa baylong estilo, mangin single candidate at team panel interview na ang format. Patag ni Garcia, inibangod wala na nagasanto ang schedule sa mga kandidato, labi pa nga paday ng ilang kampanya. Iga-air ang COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022 sa Mayo 2 kag 6. Sunod kay Garcia, pagatagan sa tag-isa ka oras nga panel interview ang kada kandidato. Ang COMELEC na mag-adjust kung gustuhon sang kandidato nga virtual o kon face-to-face. Sunod pa kay Garcia nga pre-tape ini kag ang COMELEC ang mayara sa nga final say sa tanan pati na sa editing. Dugang pa ni Garcia, ang KBP ang maghahatag sang panelist para magpamangkot sa mga kandidato. Ginaangot naman ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere sa dalagko nga campaign crowds ang hindi pagsunod sa health protocols kapag saka sa mobility sa tao ang naobserbahan nga pagsaka sa kasos ng COVID-19. Apang gidahag ni Vergere nga hindi man signifikante ang jutay nga saka kag wala nakapa-overwhelm sa mga hospital sa Pilipinas. Sa records ang DOH, 13 ka mga lugar sa guwa sang Metro Manila ang nakarecord sa pagtaas sa kasos ng COVID-19. Kagining ginalakipan sang Marinduque, Surigao del Sur, Ilocos Norte, Kalinga, Batanes, Quirino, Catanduanes, Eastern Samar, Davao City, Butuan City, Olongapo City, Tarlac City, kag Angeles City. Ginapadali sa karon sang Department of Agriculture o kon DA sa Department of Justice ang investigasyon sa smuggling sa agricultural products kasunod sang parawagan nga tapnaon ang illegal nga pagpasulod sa mga produkto sa Pilipinas. Sunod kay Agriculture Undersecretary Fermin Adriano, kinahanglan nga padalion ang proseso agud mangin ehemplo kag ma-discourage ini tungod dako ang madula sa kabansang pungsod kag mas malala ang epekto sini sa mga mangunguma. Ang pahayag ni Adriano nagwa kasunod sa investigasyon sa Kongreso sa ginalegar smuggling sa agricultural products kag partisipasyon sa pila ka high-profile personalities sa illegal nga baligyaanay. Sa mga duga manaton nga mga balita nasyonal, sunod-sunod na naman liwat ang mga pag-endorso kay Vice President Leni Robredo bilang masunod nga presidente sang pungsod.
Gindeklararon nanday Jose Antonio Totoy Veloso nga kandidato sa pagka-mayor sang Tagbilaran City sa Bohol kag sang iya bugos nga team ang pagsuporta kay Robredo. Pahayag nanday Veloso ginapakita ang pag-arangkada ni Robredo sa mga surveys kag iya dako nga mga rallies nga dala niya ang tanan nga makinaiya sa isa ka alternatibo nga kandidato para sa mga pungluyo. Sadto, gina-endorso nanday Veloso ang kandidatura ni Manila Mayor Isko Moreno apang nagdesisyon sila nga mas si Robredo ang nagakadapat nila nga suportahan. Iniman ang pahayag sa isa ka paksyon sang Partido Federal ng Pilipinas nga ginapangunahan ni Ahu Bakar Mangelan. Suno sa iya, dako ang away ni Robredo bangod sa padayon nga pagsaka niya sa mga survey. Naglibot si Robredo kahapon Abril 25 sa Nueva Ecija para magpangampanya. Kagdrig deklarar man ni Nueva Ecija First District Representative Estrelleta Ging Swansing ay suporta para kay Robredo. Suno kay Swansing, isa ka best lang nga mag-aagi sa kabuhi nato ng isa ka Lenny Robredo nga permi handa nga magbulig sa mga iyara sa pigadong sektor sang sosyedad. Gani hindi dapat nga pabayaan nga mag-agi pa ang ini nga kahigyunan. Suportado man si Robredo sa Philippine Basketball Association legends kag coaches nga sa Yang Giao, Chat Reyes, Jojo Lastimosa, Olsen Racela kag Johnny Abarientos. Nag-endorso man kay Robredo ang Philippine Business for Education, anong ka Student Council sa University Athletic Association of the Philippines o UAAP, kag ang Education Nation, isa ka koalisyon sa mga organisasyon kag education experts. Nag-ayo ang fixed broadband kag mobile media and download speed sa Pilipinas atong Marso base sa report sang Ookla Speed Test Global Index. Humalin sa 49.10 Mbps nga record sang Pebrero, nagsaka sa 52.16 Mbps ang fixed broadband median speed sa pungsod. Ang latest download speed ang nagatiglawas sa 6.23% month-to-month nga increase sa speed para sa fixed broadband. Ang average download speed para sa fixed broadband ang record sa 83.37 Mbps. Nagdasig man ang mobile median speed sa download speed nga 19.38 Mbps gikan sa 18.79 Mbps atong Pebrero. Ang latest median download speed ang nagatiglawas sang 3.14% month-to-month increase sa speed para sa mobile. Ang average download speed para sa mobile ang record sa 45.48 Mbps. Ang pag-ayo sa internet ang kasunod sang direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte nga padasigon sa mga local government units ang pag-issue sa permit sa mga telcos kag madasig nga pagtukod sa mga cellular towers kag fiber optic network ang kinahanglan sa pagpabaskog sang serbisyo kag connectivity. Ang nagapanguna nga balita international, balita sa sports, showbiz, balita special, kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible. Good morning dira kay Pilton Lipura sa Pasay City. Weng Skili Morales, maayong aga sa imong day Weng. Kay Abida, kumusta? Kay Natnat, kay August, kumusta ka mo dira? Yes. Gina Sulgon, morning man. Dira sa Valladolid, sa Beb's Mango Stand.
Si Ma'am Vanessa Mayo is still watching. Good morning, Ma'am Van. Kag Dr. Matt Mayo. My boot. Nagpadala 75 stars. Salamat, Gid, from Antique. Thank you. Jude Press. Oy, morning sa imo. Amigo tani si Jude Bombani siya actually, no. Morning sa imo, amigo. No, kag sakay Christine Nunez Villalobos is still watching. Kay Cecil Mascolino Hison, tita ni Kwan ni Glazel. Good morning. Good morning. And Homa Lumena, good morning man sa imo. Dira sa may Gardenville Subdivision. Yes. Kag mga taga Libertad dira, mga vendors nato sa Libertad, mga aga dira sa inyo. Mga vendor sa tanan nga merkado. Sa especially sa mga kwan bala, galing ka pati ako na da sa Sumag ya radyo mo, transistor radio gid sila, mga taga Sumag da sa tindahan. Sila karon ba? Gatinukar na da yang kwan niya, gatinukar na dang ilang radio sa Aksyon Radio. Astas drama na isla ya. Si amigo to Maui Akol Kanyada. Morning, migo. Dira sa may barangay Sumag. Ano na to ang ganitong kwanto? Poison ivy? Ano to? Atong tanom bla to nga nugatagatan isa aton ba? Puro poison. Basta may ivy. Basta may ivy. Pink ivy? Pink ivy. Pink ivy. Oo. Basi naglaya na to. Guro kido pilan to katuod. O basi nagdamo na. Duwala na lalaya or nagdamo. Nagdamo. Oo, muna na siya. Galing kay daw ay kamanyag kwan sang tanom. Pananom ko ara may tanom pero wala tanom mo. Di na tong ginatago sa imong succulent. Di ba na patel to gani, di ba? Kay nabilin to siya sa actually kindala ko to sa house ni tita. Ayawan pa man ko to pangita. Gani pagita ko blaliwat. Ang tanan ko gani ko mga sokil. Kada madamo ko ng succulents kag cacti bala. So kindala ko to anay sa Amaya bala kay sa nagligad sa nagsaylok bala. So dito ko naging bilin silang tita. Ay tinagpuli man siya sa karabala. Ay pagbalik nila wala na. Ang nabilin puro na lang, mga naglaya na, kagin pangwa. Agin pangwa? Kagin pang kawati. Kaya succulent, bisang bayaan mo na sa hindi pagkuhan kita, okay lang na sa nga, hindi mo mabunyagan mo. Di ba? Kita mo man siya, ano subong man, birthday guro subong adlaw ni Kuan ay, ni Kapitan Lea Palmas ang punta taytay ay. Ay, gala. Kap, basi birthday mo, happy birthday na. Kung birthday mo, birthday siguro, kayo daw kung man siya, may post na kita kung thank you for another life. For additional life. Hindi man another life, kundi additional. Oo, happy birthday da kay Kapa. Antre po lang ko, may agad ra sa imo. I-greet gani karon si Kap, bala ko ni-greet sa karon on air. Sige. Kaysa iyatsangge na mo man ang gatokarda mo. Ahay, ang yato na mama sa una, galing nagtaliwa na to. Pertig ito ya ka fans ng Aksyon Radio. Pertig ito ka ukod mamati sa Aksyon Radio. Kilala ko to gani, galing kay pila na to edad, yung medyo kuana hindi naman edad na gidman. Si Perti to ka fan, no? Si Kaplea dira sa Punta Taytay, good morning. Good morning and happy birthday kung birthday man. Tayo tami awon mo si Kaplea, plakadlaw mo ng kapitan mo. Kalain. Hindi may isla. Ang kapitan. Ang kapitan. Ang kapitan karon ka. Karon tagani ka. Ikaw man lang yung gasugpon, hindi klaro. Hindi pa klaro, kay base ang kapitan, maislan. Kung matapos ang term. Maislan ka tungkol natapos ang term. Yes. Mana, importante malaga. Di ba? Pero ang mayor, kaya sa Uliya, si Mayor Yulo. Ay, sa bago. Sa bago, manaya. Sa Ilocos bago? Sa Ilocos bago. Kaya doon namin, yung mga tao sa bago. Aba? Ay, so sa Bacolod, hindi. Charot. Pati mga beautiful, ganyang people sa Bacolod. City of Smile balang Bacolod. Teka bago, pero always new bala. Anong bago? Always new. Muna, bago. Teka bago. Ano? Teka, kundi sa sanyo. Kundi sa sanyo, kundi daan. Di ba ang Bacolod City of Smile, ang bago naman niya. City of Natural History and basta natural history and natural resources. And natural resources and natural calamities nila. Basta kuha na saya, kuha na sa daw muna sa history. Balito ko na mo history. Ang Cebu, di ba ang Iloilo City of Love? Ang Cebu is
Queen City of the South. Queen City of the South. So na mo man ang Iloilo panawag Queen City of Ang the Manila, South. City of Dreams. City of Dreams. So, ang bago man. Pamangkoton tabi si Mayor Yulo. Dapat mo sa kani Kwan City of History. historical something amo na daw natural history bala. Kaya mo na daw history man sa bago mo. Ang Negros Kwan bala yung pag-alsa sa taga Negros bala. Revolution sa bago nagalin. Si General Juan Araneta. Ang bridge na da kabalo ka sang history sang bago bridge. Dra nga matabok tani ang puwersa sang mga Hapon nga may kano tong soldado nga gin pa bombahan niya na ang Taytay para hindi katabok ang Hapon. Winter Theodore bala mo? Theodore Winter bala mo? Okay. PFC Theodore Winter. Amerikano to sa nga soldado. Napatay man to sa mismo dra daw medyo nagsisa daga mo sa para maglupok lang ang Taytay. Na-sacrifice sa iyang life. Yes. Ay, So, grabe. sanday na kita sa atong dugang nga mga balita. Alamin kung paano sumali sa Balita International, ginanunsyo sang top diplomat kag Defense Secretary sa Amerika nga amat-amat na nga magabalik ang mga US diplomats kag pag-appoint sang bag-ong ambassador sa Ukraine. Ini kasunod sang pagbisita ng Secretary of State Anthony Blinken kag Secretary of Defense Lloyd Austin sa Kiev kag pagpakigsapol kay President Volodymyr Zelensky. Ano sabi kay pagbisita sa mga opisyal sa Amerika ang agud ipakita ang suporta sa Western Ukraine kag promisa nga panibago nga military support nga masobra 322 milyones dolyares para sa Ukraine. Kalakip ini sa naglabot sa kabilugan nga 3.7 bilyones dolyares nga security assistance ng US sa Ukraine halin sa mag-umpisa ang Russian invasion. Sa negosyo naman, sugataon sa panibagong asaka sa presyo sang gatong ang mga motorista karon nga adlaw Abril 26. Nga mo na ikaduha kasunod-sunod nga semana sa pagsaka sang presyo sa separadong advisories ginpahig sa Philippine Shell Petroleum Corporation kag Sea Oil Philippines nga magapasa. Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment. Wala ginapadayon ang pag-broadcast ng national costume presentation sa Miss Universe Philippines 2022 kagabi. Base sa advisory sa Miss Universe Philippines Organization, inibangod sa technical difficulties rason nga wala ginpadayon. Pwede malantaw ang presentation karon sa gabi sa TikTok Philippines nga account. Nagpangayo sang pasaylo kag paghangop ang organization bagon madamo ang nagbantay sa pagsugod sa preliminary competition. Hiwaton ang coronation night sa Miss Universe Philippines 2022 sa Abril 30 sa Mall of Asia Arena. Sa sports, ginalauman na nga maghimo sa kasaysayan ang tatlo ka mag-utod nga boksingero nga dungan nga mag-engkwentro sa mabot nga Mayo 14 sa Los Angeles, California. Suno kaya na two-time junior middleweight champion Fernando Vargas nagalaom siya nga makita sang bilog nga kalibutan nga nahimo niya nga matrain ang iyang mga kabataan bilang mga world champion caliber. Una ang ipakilala nga magasaka sa ring ang mag-utod ni Sunday Fernando Vargas Jr. nga may 5 ka daog kag wala pa sang pierde kag 5 man ka knockouts. Amado Vargas nga may 3 ka daog wala sang pierde, 2 ang knockouts. Kag Emiliano Vargas nga magasugod pa lang sang iya professional career. Sa rin may baluan sa masunod nga adlaw ang ilas ning makaengkwentro nga sa ginatawag Lineage of Greatness. Ang 44 anyos na karon nga si Vargas amuan ang mga tindog nga coach sa corner sang iya mga kabataan. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kaya sa ating mga action, happy Tuesday, Happy everyone! Tuesday, everyone! Dali lang, si Maui Akol Kanyada. Ginapatamyaw niya lang iutod lang, bro ya, si Gary Kanyada Sr. Happy birthday kay Gary Kanyada Sr. Kilala ko man si Gary. Happy birthday!
Kilala ko man si Gary. Kilala mo man siya. Yes. Very good. Happy birthday. Kag kay Kap Leia Palma dira. Kung Aha. do birthday ni Kap Subong, happy birthday. Happy birthday. Sa kay General Jerry Candido sang BFP Region 6. Happy birthday. Happy birthday, sir. Sa good morning dira kay Madam Pamela Candido. Yeah, Si so enjoy April, your day. kuan man birthday man ni April Torres. April Torres pag Yes, So, happy oo. birthday, April Torres. Hindi na sa pwede hindi mag-birthday April kay April ngalan niya. ganit. Alang-alang Correct. sa June pa saya kay April iyang Correct. ngalan. No, April. Torres. Bro, birthday do, why gid da? Sige. Hil Javier Aragyapon, Rochelle Evangelista, Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, kag Winnie Yuma. Good morning, man. Good morning. Ario, siling ni Maui ako kanya na Bago City is known as the home of historic and natural, Natural treasures. treasures. Yes, thank you. Do siya pang taga-bago ba? Do siya pang taga-bago sa sakon. Thank you, Ginigo Mawer. Salamat. Salamat. Sige. Okay. So, sige. Sa atong balita, Special Action Boy, ining mga atong pag-istoryahan, ang ining mga pamahiin, bala, kaya hindi dapat himuon, especially kon kagabihon. Mubot sa mga pamahiin kon kagabihon. Mga pamahiin kung kagabihon, ha? Oo, hindi pwede Mga lihilihib lang, ano na sa? Mga lihilihi. Yan, okay? So, una action boy is ang mag-nail cutter sa imo koko. Mag-nail cutter? Mag-nail cut sa imo koko. Mang-utod sa imo Mang-utod koko. sa imo koko. Mang-nail cutter. Mag-nail cutter. Mag-cut sa imo koko. Diba? Gamit ang nail cutter. Yes, kinaanad to diba sa muna. Dala, di ba kayo mag-nail cutter ko? Diba? Doon na dala ko na lang kayo. Pero mo na, mang-utod sa koko, gamit ang nail cutter. Kaya siling naka-action boy, ginapatihan action boy, nga may ma-deads kuno sa inyo family. Daw ginatuloy mo kuno, daw ginatuloy mo ang imong mama. Daw ko na daw. Tuloy? Daw ginatuloy mo bla daw kuan mo bla daw Kung sa Bisaya na guro ginatunglo ay. Tunglo. Feeling ko lang. Guro Not sure. daw gina pangabay mo bla nga mapatay. Daw mo na bla daw tuloy ginatuloy mo. Yan. So, Abi mo isda. No. Hindi Tuloy na yung isda. Tuloy na yan. Oo. So, muna ginapatayan yung may ma-dead sa inyong family. Kung Correct. mag-nail cut ka. Kabalo ko na, kabalo ka na. kabalo ko na. So, muna. Amo na nga wala na ko ganil cutter ginakagat-kagat ko na lang. Tapos ang imo guro nga kukuga pa zigzag. Oh. So una pwede man ay nagaga-video call niya si mama. Madali lang makigaw bro. Ga-video. Ano ba may suggest siguro? May suggest siguro sa nail cutter. Oo. Basta nakita ya kag nail cutter ka kung gabi. Hala, sorry ma. So, next action mo. So, hindi ko na pag-imuon. Liwat. Hindi na himo. Diba? Ang lahat na nagisa ka nila, utod ka kukumlas tudlo. Hindi ka muna daw, masiling mo yung madidso. At hasta pagid sa tiil, pagid mo damo. Gabi na. So, next action boy, ginadilian ang pagpamaypay. Kung gabi. Pay mo na. Hindi pa panilig bala. Pamaypay. Wala ka. Anong panilig? Panilig. Bakol na mo yan. So, panilig kung gabi. Ginadilian ako, no? Kaya ginapatian action boy. Kung manilig akong gabi, do pagwa mong swerte. Grasya. Na pagwa mo. Manang iban ko manilig sila, wala na ginapagwa. Sa kilid lang. Na kilid. Hala, ito malipatan. Ang imbong mo basura. Paano na yabi kung mo siya sa dustpan, tapos iula mo sa basura niya, sa sulod sa inyo balay. Tayo mo napong panilig mo nagapon pagwa. Pagwa nagyapon. Bisa na sa sulod sa inyo balay ang basurahan. Oo, hindi ka manilig ko adlaw nga gabi ka nilig. Kita maran ka. Diya, kami ubra ka kung aga. So, aga kapag halin. So, gabi ka na makapuli. So, manabala. Tiyamak mo nas ng panilig, mahilag. Gabi, no? Galing kay, there's nothing wrong, galing ko mag-akon kay. Daw, way may mamadula sa imo, way man tirde sa imo kung daw patihan mo, bala? Yes. So, aran na si mo. Okay? So, next action boy, bawal ko naman gabot sang balahibo sa jello or sa ilo kung gabi. Ay na? Oo. Sumula ko ikabalo nga bawal. Tika mo malang naiyak, ikabi, way mo panggabot siya. Mayara bala. Mayara, gani bro, ikabi ka panggabot. Ano nga ginagabot siya? Ba't nga ginagabot yun na yung... Ay, kalaing guro ko. Kalaing guro ko mayara. So ano reaction boy? Siyempre, nga teka, nga ang lalaki, ay nga ilok ya kung may balahibo, do okay lang. Okay lang. Ang babae, nga do klaw. Kaya pardo ka masculine. Pero kung babae, guro. Do klaw ay to, no? May kuhan ka, no? May balahibo sila balahibo kung ka sa babae. ilok, no? Oo.
ba? Oo. Do ka, ano si mo, do ka damak. So, pero ginaano na ba subong Aksyon Boy, may post na nga, ano, nga ba, sila nga, mga babae, nga lagba man ang balay. Oh, kita ko na may mga post na ano, sila nga- gamo na sila tapos May lagba. body, may, ano to ganyan, body, nanghilang. May body, may kuan na, May rules, do ka something. May na? May body, May rules, So, oo. naman na. So, ama siya, kay kablo Aksyon Boy, nga bawal ko magabot sa balahibo sa ilok kong gabi, kay maitom ko na yung ilok, ay kala. Ay kala, ko ditom kay ilok, kay itom kinailok ya. Unless gastuhan mo, no? Bisan di mo na pagkabuton sa gabi ang imo, kung itom kay ilok, itom kinailok Di ya. maitom pag ako, no? Madulong pag idya. Madulong Madulong pag na idya. daan, madulong pag idya. Oo, no. Klaway ko kung do ka, no ita mo naman do ka itom ilok, no do ka. Ang malimang ba, no? Iyo, nasty. Di ba? So, next Action Boy. Nasty Philippines. Bawal magpagwa or magbayad sang kwarta kung gabi. Kono man, Na, nambal no? nila. Oo. Oo. Tapos, especially ko ipaagi sa bintana. Bawal. Meron man nag-Action Boy bala nga Oo. ginadilihan ko na ipaagi sa bintana ang kwarta. Ano na? So mo na kung may utang ka, so, kung adlaw panaguan mo siya. Nagawa pa akong gabi. Pakita kong gabi. Di ba, mama, ay, Mads, mabayad ko. Ay, hindi lang kay gabi. Sububas na lang. Correct? Hindi, okay lang na yan magbaton siguro. Ang pagwaya mong hindi pwede. Mayara man, ako pati, doon na practice ko na nga hindi magbaton kung ano, kung gabi. Magbayad lang ya gali? Magbayad ba lang batunon mo lang yan bala? Okay lang nagaling magbaton niya. Oo, pero nang magpagwa kaya, hindi bala ba ng butang na magpagwa? Magpagwa. Kung gabaton ka, pasulod na yan. Gani man. So, muna, kung may utang ka, bilit sa may utang ko sa imo. Kung nadlaw panaguan ta ka. Pagkagabi, pagkakita na itali mo, hindi ko pwede ka pagwa sa mong doors kwarta. Doors kay hindi. Hindi bla? Hindi, buwas lang abi doors sa kundi kay balokong gabi do, hindi mayo bla basi Way man asang magdula sa aton do, hindi mayo. Pagkada sa nga adlaw, pangitaon mo ko yaw kung mapangita. Agad yung makitaan ko na agad. Sa pagdulom-dulom na nagpakita naman, ay sus, nagabihan naman. Nagabihan naman, hindi ka lang alang kay Diyos. Hindi la. Correct, di ba? O, saka pa na pila lang na Action Boy sa mga pagpati. Actually, damo pa. Para nanay. Okay lang? Isa lang pwede. Isa na lang? Why na? Wala ko may dugang pa. Ano pa iba? Ano pa? Ang ibang ano? Basta kung kagabihon. Kung gabi nga mga kuan, nga mga lili na nga hindi pwede muon. Ano man, hindi ko hindi ko kabalos yung iban. Oo. Actually, damo pa man ko no pero sila bla. Sige, good morning na lang dira na isa kay Bibiana Superal Calanza. Calanza Emesino. Taga inyo na. Karabalan. Sa Barangay Karabalan. Uy, may aga sa tanan na taga Barangay Karabalan, ha? Taga Purok 2. Oo, sa Barangay Karabalan. Nena Litoy. Nakakadto ka naman to, di ba? Sa amon niya, ano? Yes. Sa amon niya. Ano ka mga bara Purok ya? Sa amon niya, ano? Sa Purok 2. Dos. Dito gid gali. So, di ba nakakadto ka man sa Karabalan, di ba? Oo. Oo. Subong, ganti ang Karabalan. Subong, amo na ng barangay yung nabalan. Kuya nga may, ano ya, nga may, nga nabukid, bala, nga may Palawan. Sorry! Tungod na goro kay kuan goro basigin recommend gini Mami Junisya. Siguro, di ba? Sa Purok Makasanay, sa may barangay Dulaw, good morning dira sa inyo. Hi City ay nya bodo ani kadumdum di si Action Boy sa aton ba. Purok Makasa sa may barangay Dulaw, good morning dira sa inyo. May ginambal man si Action Leader, no? Hindi maligo kon manugtulog na kay nga basa ang buhok. Basa ang buhok kay mabulag ka. Ay, mo gid man ako no. May mga mamo man na. Nga mga pagpati. Mayara na. Tingang iban daw, ay magapaligo nga basta ang buhok nga buga kabulag man ako. Choice. Tito man. Wala ka din. May cross. Nga ang namin ko, ang buhok to, diba si tuon na kami, among nang saway sa amon sa una mo. Aha, nga hindi magano no. Hindi maligo, hindi anay magtulog. Pamalhang buhok. Oo. Nga, kay mabulag ka na. Pero actually, kung magtulog kami nga basa yung buhok, ako yung pagbugta ko, dugalingin akong ulo. Kasi syempre basa, guro yung buhok lang, wala pa nag-try. Amo na gurong effect sa imo, ya? Amo nang effect sa imo. So, sanag sanag pa man imo mata? Sanag pa man. So far, so good. So, why na saga effect sa imo, yung mabulag ka. Pero hindi kid magkuan pwede mo lang na sundon mo yung doors. Yes. Ang advice ko sa imo, bilang ama, bilang ama. sunda lang. Sundon ta na.
Hindi man kuno pwede magbakal asin kung gabi. Hambal ni Pablito Benedicto. Mo na. Kaya nga, anong reason? Hindi ko kabalo kung nga ang hindi pwedeng asin. Okay, basta hindi ka nakabakal pagkabukas. So kung di ka pwede magbakal, pwede utangon mo lang. Hindi ka utang asin. Hindi mo pwede ka utang. Ay, kalaban, hindi utang mo, hindi ka pwede ka bakal. Kaya hambal, hindi pwede ka bakal. Oo, so utang. Otherwise, basi esta ikaw, mapiktuhan ka. Namaho Gusto. pa. Pero pwede ka. Ay, ka-funny. Gila sa mama mo na. Kay Christian Bea Dalisay, Morning Man. Mga ka-aksyon, inyo ginamatihan ang aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition karong adlaw Martes, Abril 26. Standby na sa Aksyon Hotline. May kaupod ninyo sa Aksyon Brian Morden. Ang inyo naman din ng news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Pag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Life Extension.